Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Masturyahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Wanted by Night for Men. Iyan ni siya ni Azaro. Panalaki ni siya pero kung luyag ni siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag uni parfum ni siya butang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, maprutas nga makahang nga tobacco. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have cinnamon, mandarin orange, lavender, kag lemon. Ang cinnamon, amo na siya ang gahatag sim pagkakahang kag pagkatamis nga hamot. Tapos mandarin orange, tamis nga citrus. Lavender, tinlo nga hamot, kag lemon, ng aslom nga citrus. Kag for the mid, we have fruity notes, incense, red cedar, kag cumin. Na fruity notes, maprutas nga hamot. Wala gin lista kung ano mga prutas gingamit, basta maprutas siya. Tapos incense ng uso kung simutan, red cedar do pine tree kung simutan, kag cumin ng makahang nga mapait nga aslom nga nota. Kag for the base, we have tobacco, vanilla, cedar, leather, benzoin, isoe, super, cypress, kag patchouli. Ang tobacco, amo na siya ang tamis nga herbal nga masimutan mo sa sini nga pahamot. Vanilla, komportable nga hamot. Cedar, mahamot nga kahoy. Leather, paha kung simutan. Benzoin, do vanilla mo na siya nga pampainit. Tapos isoe, super, amo na siya ang synthetic nga kahoy nga masimutan mo sa sini nga pahamot, kag cypress ng malanga kahoy nga makita mo sa tupad sing dagat, kag patchouli nga duta kung simutan na. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot, kag kung may iba pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!